Doc Ramil Oy, magasiling ang Diyos magapakamay sa tutanan, mag-aayogid sa madamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Oy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o epektibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5. News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais parating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababatid. Atid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa Kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa Kampiyon na Estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Let's go! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo. K5 News
FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, Iloilo, alas 9:34 na sang gabi. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Maayad-ayad nga gabi, syudad kag probinsya sang Iloilo. Welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa K5 News FM Iloilo 88.7. Mabatayan kita sa inyo tagsa ka mga radyo via 88.7 kag sa aton sa nga mga relaying stations. And of course, naka-Facebook Live kita sa karon via K5 News FM Iloilo 88.7 Digital. Kamusta ang inyo sa nga Easter Sunday? Sa aton sa nga mga ka-K5, din kamo bala nagpadulong subong nga Domingo nga adlaw? Adlaw sang pagkabanhaw Yesu Kristo mga ka-K5, and mostly sa aton sa nga tradisyon sa aton nga kinaandan. Every Easter Sunday, masami nagabanding o po ng pamilya, nag-celebrate, nagapadulong sa mga bye-bye mga ka-K5 or iba nagataklad sa mga kabukiran. Pero inyo subong, kung sa bilog nyo nga adlaw subong, diin bala ka mo nagpadulong. Ate, back naman sa trabaho. Back to work na kita. Back to normal na kita mga ka-K5. Matapos ang pila ka adlaw nga pagpulo pahuway. Especially sa mga nagatrabaho sa gobyerno. At ang ilan nagligad ni. Nag-start sila sa Miyerkules Santo half day. And tub-tub subong nga adlaw. It's because nga weekend mga ka-K5. Balik naman kita sa kinandan naton nga routine. Balay, opisina, kaguniin pa ka mo naga-hapit-hapit dira. Good evening sa aton sa rin nga mga ka-K5. Mabatian kita halin sa Premier Distrito, tubtob sa Quinto Distrito, and of course, dari sa syudad sang Iloilo. Plastar na. Nagkapanyapon na balaka mo. May bilin pa baladra ang mga bihon. Mga spaghetti, mga handa every Easter Sunday. Halin sa mga baybayo. Sa mga listeners naton dira sa K3 News FM Yagaw, dira sa 1st District of Iloilo, sa Premier Distrito, maayad-ayad din nga gabi sa inyo mga ma'am kag sir. Kamusta ti usually ang San Joaquin or dira sa may area sa 1st District, at damo dira mga baybay nga ginapadulungan. Dira sa may Tigbawan, dira sa may San Joaquin, dira sa may Oton area, sa may Miagaw.
mga ka-K5, mayo man na maka-income subong, no? Ang mga beach resorts naton diri all over Iloilo, all over Western Visayas, mga ka-K5. Sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa makaiping nga kabanwahanan dira sa 1st District of Iloilo, dira sa mga taga-Tigbawan, Tubungan. May tubong-tubong festival ang Tubungan. Naga-invite ka dira ang mga taga-Banwasang Tubungan. Dira kay Sir Junjun. Maayo dahil yung gabi ka kay, ano ganing ngalan ni tatay man. Sa mga taga-Banwasang Uton, kag-iban pagidra nga mga kabanwahanan sa 1st District. Kay Kuya AJ. Dira sa K3 News FM Yagaw. And of course, makaupod man naton dira sa segundo distrito, listening via K3 News FM Leganes. Dira kay Kuya George. Sa mga kasimano ako dira sa Banwasang Leon, rejoicing sa kadalagaan sang amon nga pride. Sang pride sang bilog nga Iloilo kag pride sang bilog nga Pilipinas. Kay since nga nakuha ni Miss Alexime Brooks ang ining titulo ko ng corona sa Miss Echo International 2025. Naringgan patigayon kay Inas ang kaagahon, Philippine time, ang Coronation Night sa Pungsod, Egypt. Tidamo naman ni mag-homecoming niya si Sisi. Sisi ning tawag sa iya sang iyang mga close friends, sang iyang mga katiyaan, kagkapakaisahan dara sa may Banwasang Leon. So, good evening. And of course, mabatian man kita dara sa 3rd District of Iloilo. Nagapamati ka mo via K3 News FM Kalinog. Upod naton dara si Kuya Jepoy. Sa mga taga-Banwasang Putotan, sa mga kasimanwa ni K5 Kulot, ni K5 Reyes Peha Umalay, kamusta ka mo dara tanan? Nakapulo paliwa bala sa bilog nga Semana Santa. Si iba nakapahuway, nakapadulong sa mga simbahan, nag-attend sa mga procession, sa iban pagidra nga mga religious activities. And of course, dira sa 4th Distrito, mabatian kita via K5 News FM Pasig City. Abot naton dira sa technical side, K5 Edmar Liquinia. Sa mga kaiping dira nga kabanwahanan sa K5 Iloilo Solid Supporters, dira sa may Banwasang San Enrique, sa mga taga Dumangas, Barotac Nuevo, sa mga taga Dingle, Dumangas, sa mga kasimanwa ni K5 Jen dira sa may Duanyas. Maaya dahil gabi sa inyo dira tanan. And of course, dira sa may 5th Distrito, mabatian kita via K5 News FM Sara 88.7. Kamusta dira, Papa Flo? Kamusta si Papa Flo, ma? Napanyapo na Papa Flo? Hindi ko nagpabaybay ganun si Papa Flo mo. Nagpulo pa hangin-hangin. Garing ko nag-rejuvenating set ka ni. Mag-apply ka sa imo nga itsura, sa imo ganawa. Mabulad ka naman sa init. Bao kapaang dan sa ato, no? Ang forecasted heat index na eksperyensyahan man naton dari. Halin sang kahapon, tubtob subong nga adlaw is around 42 to 43 degrees Celsius. Namakon mo sa una pa lang gani, no? Dumduman ko sa una, mga way back high school pa lang ako. Like mga 32, 33, pugait na nakita nga grabe kainit. Ang aton sa ring heat index or mga around 35. Pero subong maka-experience kita sang tawag na sang 40 plus. Which is dangerous na mga ka-K5. Pwede siya mag-cause ng heat stroke at mga heat-related illnesses. And of course, mga ka-K5, mapatian man kita diri sa syudad sang Iloilo. Sa bilog nga Iloilo City, sa pitotanan ka mga distrito. And of course, sa 180 ka mga kabaranggayan, sa mga nagapulo pang ngapi. Dira sa may distrito sang Mandurriao. Kamusta ka mo dira sa mga nagatulotambay dira? Sa may Mandurriao Plaza, sa mga barangay tanod dira nga nagalibot-libot. Especially dira sa may area sang Sunset Boulevard, sa may barangay Tabukan, kag barangay Navais. Damo na nagabulubandi, naga-holding hands while walking, oh. Naglagaw-lagaw to si K5 Jen. Damo na pagkaon, no? Okay, of course, damo na naga-exercise.
Nagtawag na mga fitness exercises. Ako subong abi magdulod-dalagan ko na hapo na ko kaki 500. Ang gamay pa lang na gani. Mga 500 tawag na 500 meters pala. Ako siguro kung tawag na pala kulang ka sa exercise. Sige, umpisa sunod si Mana makitaan mo na ko kaki 500. Naga-story, naga-Facebook story, naga-Instagram story dira. Sang naga-jogging ako. Kamo mga ka-K5. Paano ba lang ginahimo ninyo to keep your body healthy? Kay subong daan kay syempre sa aton mga ginakaon. Puro kita mga fast food, mga puros mantikaon na kaon naton. Kaga expose kita sa computer, o expose kita sa cellphone, sa radiation which is unhealthy sa lawas naton, sa mata naton. Paano ka mo gabawi sa inyong alawa? Tapos naamo pa daan kita. Abaw kita gidman mo na. Pala inom sa soft drink. Good evening, good evening. Sa aton yung mga ka-K5. Dira sa may distrito Sangharo. Sa managa Apolo Pamati. Dira sa radyo. Dira sa may barangay Balabago. Dira sa may barangay Sambag. Sa may barangay Sambag, si Kagawad Roy P. Fama. And of course, dira sa may Lapas, si Mami Immaculate dira. Tapos na dira Mami Immaculate. Dugay man ko wala da ka lagaw-lagaw ba? O kamusta darang imo si Ringa Changi? Hindi ka ba na nagkadto kay na mams? Kay na Easter Sunday, kapakad padulong ka man bala sa beach o po ng imo nga mga gwapuhon, kagwapahon nga mga kabataan. O, dira na Changi ni Mami Immaculate lapit sa Lapas Plaza. Sa mga nagapamati dira nga call center agents. Good evening, good evening. O, di mga call center agents naton nagligad bisan Holy Week. O, may mga trabaho, mga ka-K5. Mo na ganda iba, no? Iban bala may mga okasyon. Mayara man na gani, no? Kaya doon gina-raffle kung sino makapahuway, sino maka-leave, sino maka-day off during this occasion. Mga ka-K5. And of course, raman na kay Tita Rena Mapa sa Decamay Restaurant. Restaurant na lang Mama Renza. Manifesting may chef si Chef Rena na si Tita Renza. Dira sa may Rizal Paz. Kampiyon dira ang sabaw sang isda. And of course, naton yung mga suking tagpalamati dira sa may city proper. Sa mga nagapamunit-munit, nagapaliwa-liwa dira sa may Fort San Pedro. Kondira sa nagapuro pangita sang chicks. Nagajogging-jogging sa mga esplanade naton. Halong-halong lang dira. And of course, secure man kita diri sa aton sa ringa mga kapulisan. Ang gagana pa sa angkada ang ila sa ringa police visibility. Ang mga police patrol makitaan sa dalan. And of course, sa aton sa ringa mga tagpalamati dira sa may distrito sang Molo. Nagatalutambay dira sa may Molo Plaza. Nami bala permiya sang Molo Plaza, no. Tamo da permi sa mga pagkaon, mga seafood, street food. Ato hindi ka bala mangiminga. Wa mo pa lang pakadto mo pala sa Molo Plaza. Busog ka na. Pero dati may kwarta ka. Siyempre kung wala ka kwarta, wala ka nagbakal, di ka busog, gutom ka. Sa mga ka-K5 na to, napagin sa mga taga-Arevalo. Kamusta na naman nagapaliwa-liwa sa higad sang baybay. Libre ang manami-nami nga hangin. Probably damo ganda naglagaw sa may Santo Niño Sur, Santo Niño Norte. Ano pagidra sa may Kalaparan. Kag iban pagid nga area sa distrito sang Arevalo. Sa may distrito sang Lapuz. Good evening, good evening. By the way, ako ang inyo makaupod from 9:30 p.m. tubtob alas 12 sang kaagahon. Upod naman kita nga magpinulaw-pulaw. Diri sa K5 News FM Iloilo sa programa nga K5 Night Watch. Ilang temporaryo nga talos kay K5 Idol June Alohado Capulo. Kamusta na yan si Idol June? Nahuluid laon na desira sa imo, Sir June. O mag-saot ko no sang turagsoy.
Regards sandra kay Sir Jungo Aluhado Kapulo. Daton nga mga live viewers sa karon, ay tamyawon tabi acknowledge din nato. Kung may mga birthday dira, may mga okasyon sa inyo, may luyag kamo tamyawon, comment nyo lang sa aton sa ring comment section. Adri sa K5 News FM, Iloilo 88.7 Digital. Sa mga nagasulo shot dira sang tuba, sang malaba ang liog, sa mga nagapanipa nga kabayo. Drink responsibly ha. O hindi nga kamo lang man, kamo pa mag-irinaway. O ang ilim nun, ginabutang sa tiyan, hindi sa ulo. O kung matsyag mo nga do, lain na. Hindi mo na makontrol ka ugalingon mo. Pagtulog! Diba lang? Ang hindi magpatama sa inom Damo na gabi nun anay, magmiguhay lang man, upod man sila inom-inom. Man mag-utod lang man. Hindi mo na mga palapaw, storya bala no. O hindi magpataas-asay ihi. Wala sang mapaperde sa istorya. O kung sala ni amuni isang una, nabalik-balik, tiga ka nagakalingaan pa. Good evening kay Ma'am Bings, PSJ, dira sa may Singapore. Kay sa inyo, dira Ma'am Bings sa may Singapore, paano bala ka mo dira celebrate dira sang Easter Sunday? Siyempre, aton dira sa Pilipinas, di amo na, nagapadulong sa baybay, nagaupod sa pamilya, nagapula Paskwa, nagaga-together. Kay Sir Julio Sancho Abelarde Medina, 25 Julio, good evening. Sir Ruben Molina, okay, comment yung bikundiin ka mo nagapamadik, kapanyapon na kamo. Ay kung wala pa, hindi ko man kamo mapapanyapon. Namin na maghigop-higop sang sabaw. Kaina na iya sang hapon, o namin magkaon sang ice cream. O namin magkaon sang halo-halo. Ako kaina na satisfy ko ang cravings ko sa halo-halo. O namin gid man no. Magaringan mo na kung sobra bla kainit. Tapos magkaon ka sang damo-damo nga halo-halo. Manibag-ong lawas mo bala sa temperature. Okay, saga, ano ka man gasalir man ang ubo. Amoning tiyempo sa mga manugbaligya, halo-halo. Kung subong, di bakasyon, banya estudyante daw or mga Grikanan, gusto ka mo halo-halo, subong damo daw customer nyo daw. Ay, subong da niya ini. Magkapangita, ginasang katugnaw, ibututunlan. Kay Ma'am Belaong Ana Maria. Good evening dira kay Ma'am Luna Mondido. Kay Ma'am Yas Aselbon, grabe ka pulo pa huway na dira mga maestro naton kag maestra ho. Feeling ko may mga, actually may mga nakitaan ako sa akon yung mga social media feed. Ang mga kilala naton yung mga maestro kag maestra. Nagalulagaw-lagaw na. Nagapulo paliwa na. Kaliwa-liwa na sa mga beaches, mga out of town trips. Especially sa mga damo sinuptan. Sa mga wala sang ginasagod niya pamilya. Wala sang madamo nga utang nga mga maestro kag maestra. Daton K5 mobile taxi patrollers. Ano kamusta ang inyo sining nga biyahe sa subong nga Holy Week? Bawi naman, nagligad yung mga inadlaw, especially kagabi or kahapon, kagsang Biyernes Santo, dito na sila sa mga tagsa nila ka mga lugar, dito na sila sa ilang mga kaumahan, sa mga kabanuahanan or kaprobinsyahanan, tilaka lang din nga mga taxi drivers ang mga nagagabiyahe, kasi syempre wala man pasahero. Kay K5 Raymond Surigam, daton niya mga taxi patrollers, kay Sir Reynan Haralda, Sir RG Balansa Calanoy. Musta darang inyo sa nga trip subong, kung nagapahuay subong nga Easter Sunday. Kay Sir Raymond Surigam, Mika Barles Cabalfin, may gabi Ma'am Kim, Happy Easter. Watching live dara sa may Beirut, Lebanon. Dara sa may Lebanon, Ma'am Mika Barles Cabalfin. Paano bala dara na celebrar ang Easter Sunday? Ano bala dara ang inyong mga activities? Kasi syempre every country may lain-lain kita nga mga pagpati, may lain-lain kita nga mga kultura sa tagsa ka mga okasyon mamiya. Kay Ma'am Inday Liz Tobeza. Ma'am Balyadrio, idol nga report. Grabe, ma-idol ganyan.
Thank you, Ma'am Inday, ha? Ano gusto mo, Ma'am? Ano gusto mo, Ma'am? Kay Sir Roland Balondon. Ay, comment nyo, kundiin ka mo subo nagapamati. O, basi nagatanaw ka mo dira sa live na to, nagapaliwaliwas, bye-bye. Naga-overnight. Ma'am Anelia Hardeles Nagalio. Hello, Ma'am. Dra kay happy birthday kay Jocelyn Balondon Fife. Kay Kaki 5 Bonifacio Sumblingo, Sir Bon. Kamusta da, Sir Bonnie? Pulo pang happy ka da, Sir Bon. Kay Manok Tinuslok si Balombra. Shoutout DJ watching from Sibalo Mantique. Grabe labot pa kita dara sa Sibalo. Maglagaw kami da, Sir Manok Tinuslok si Balo. O pwede may libre ng Manok K5 Anso. Anong lalagawan sa may Sibalo Mantique man? O mga kabukiran guron or may mga resorts man dra. Kay Sir Ronnie Haleco Balseda. Good evening. Nagapamati ka dra mga security guard naton. Adri sa syudad sang Iloilo, sa mga universities, sa West Visayas State University, dra sa Western Institute of Technology, dra pagid sa may din pagid mga universities naton dra may listeners kita sa Central Philippine University. Sa mga ospital naton diri, sa may Iloilo City, dira sa Western Visayas Medical Center, nagapulo pamati dira sa aton ang mga security guards. Ang iba naga-roving subong, ako naga-stay put sa ilatag sa ka mga area, naga-bantay dira, no? So secure sang security, sa safety sang ila sila nga mga customers and of course sa ginaobrahan nga establishments. Kay Sir Ronnie Haleco Balsada dira ka, sir, no? Sa may Iloilo Mission Hospital. Kamusta dira mga taga Mission Hospital? Mga tisuyon dira mga security guard, diba, Sir Ronnie? Amot lang kung sino ang pinakatisoy dira sa may Mission Hospital nga sikyo. Kay Sir John Glenn Yolmatico, good evening. Ma'am Remia Panes, dira sa may Taguig City. Christian Saak, Madam, pa-shoutout ba kami di sa may Alibunan? O din na, Sir Christian Saak ang Alibunan. Mayong gabi kay Sir Roy P. Fama. Kamusta da, Sir Bon? Nami maglibot-libot, Sir Bon, no? Magpulo pahangin. Kay Sir JB Alcalde. Dra Patamyaw, Team Surapok. PH sa mahilapas. Anong Team Surapok? Mga grupo na sa mga gwapohon. Sa mga palangita sang chicks. Sa mga matinik. Belated happy birthday lang gali sa manghod ni Ma'am Yash Aselbon. Sunod lang ko no gift ni Manang. Saan wala ang gift ko no Ma'am Yash? Kung kada pangayo blasan nang ngayo bilod na. Nang pwede ngayo extra allowance. Busta allowance ko nang pwede. Bisan wala na nag-gift ko nga mo adlaw-adlaw. Dara kay Sir John Glenn Golmatico sa may Leganes. Happy Easter dara kay Sir Romeo Subere. Ako ma'am kapamati diri sa may Iloilo Mission Hospital Security Department. Then sinoda pinakagapo sa Ronnie. Sinoda pambato nyo kung may pageant tabi. Sa mga security guards sa syudad sang Iloilo. Sino inyong representative da sa Ron? Ikaw, Gros Ron, yan. John Carl Egamen, good evening ka kay 5 Kim. I-greet lang ang family Egamen sa Ad Capadocia sa Leon. Sa barangay Sinyo Talibo. Ay, amo na nga barangay dira sa may sa may Leon, no? Bago ko nakabati. Or sityo na siguro, no? Kay Randy Farina. Tipon-tipon lang Kim kag magkaon tapos church. Dara mga listeners naton dira sa may barangay sang Bagharo, happy Easter. Gapang surapok na mga mahilig mang bakol. Ano ang ginabakol ni Sir J.B. Alcalde? Curious ako na ano gidang ginabakol ni sang Team Surapok nga naman. Sino da pinakaisog sa Team Surapok? Bato. Ako galing hindi bato. Kay Sir Jose Enrico Gostilio. Kay Sir Kuya Jang. Good evening dira. Kay Sir Randy Farinas dira sa may San Antonio Sitio, Bongbongan, Tapas, Capiz. Was pa kay may malagaw lang Kim sa nasidman ahoy upod ikaw.
Kaya may duty, mamaya siya cellphone. Pwede lang ka work from home ba? Work from home. May ano to sa may nasidman, the beach. Beach na da or nabukid nga porasyon. Makitaan ko na, friend na kami ni Ma'am Yasha Silbon sa Facebook. Makitaan ko naman ni ang sexy body, Coca-Cola body ni Ma'am Yasha. Paldagad ko ng biyahe sa mga taxi driver. Sige lang sir gulubawi lang sa mga masunod kayo nadlaw. Bukid na kung may pigado nga tsimpo. Kung medyo kuraot ang pagpangabuhi. May times ka na yung damo kwartata, no? Karang dasig lang maubos kapin pa kung gastador kita. Kagdamo kita sa mga obligasyon, sa mga balaklon, kagdamo kita sa mga kautangan. Sino pa tao, subong wala utang man, no? Especially sa mga adults dira. Ato nga mga listeners, iban pa dira, damo kita tagapamatid dira sa may Banuas ang Leon, no? By the way, istoryahan naton subong ang pila ka mga headlines, balita, topiko, kag iban pagid nga impormasyon. Open gid ang aton sa nga comment section. Kung gusto ninyo dra mag-exchange kita diri sa mga argumento, may pila ka mo ka mga thoughts dra regarding sa aton sa nga topiko nga iga-presentar sa inyo subong nga gabi. Adra sa may Mandurriao sa Block 17, Sir Evie Cordova. Kamusta da Sir Ev? Mapulo pa ang balasubong. Budlay, no? Aram lang init na ganing tsimpo. Init pang bugas ang electric fan mo. Kasi wala ka na lang ni paliwansan. And of course, mga ka-K5, makaupod naton karon ng pila ka mga balita, topiko kag impormasyon. Nagikan sa aton sa mga reporters sa ilatag sa ka mga Bitor areas. Sa Iloilo City Hall, ka-K5 Jenny Rose Abelia Kauyunan. Pala siya ginkompleto ko gingalan niya. Magkira Kimberly mo ko gani diya. Jen din namin pangalan na Jen. Kauyunan. Sa Iloilo Provincial Capital with ka-K5 Alex Escalante. Sa mga patrol reports, Police Regional Office, IPPO and ICPO, kay ka-K5 Karen Badilia. Sa aton subong patrol, nagaronda. Ang gwapahon naton nga reporter, ka-K5 Jenny. Manon wheels naton subong, ka-K5 Ramelo Palek. Aton News Center, nagaisahan nun subong, ka-K5 Sunny Sarabia Puna. Watching dira sa may breakthrough, Sir Hudlom Montana. Kag sa aton sila mga headlines, tinagdaog subong nga adlaw or kainasang kaagahon si Miss Alexi May Brooks sa Miss Eco International 2025. Kagrabe ang paghirinugyaw diri sa mga Ilonggo. Arab lang worth it ang pulaw mo. Okay, kalabanan diri kinagulat kaya supposedly nag-announce sila nga alauna sang kaagahon ma-start ang pageant. Alas 11, alas 12, nagplastar na diri yung mga tao, mga pageant enthusiasts, mga pageant fans, mga ka-K5. Tapos pag-air nila, pag-live nila, around alas 2:30 na sang kaagahon. Pero indeed, worth it ang aton sa ring paghulat kag pagpulaw-pula. Congratulations, basta mga taga-Leon, gidman, gwapa mo, no? Agree man ka mo. Kasi wala man sang law-ay sa bilog nga kalibutan. Kagambal ganin nila, beauty is in the eye of the beholder. Kung gwapa, ikaw kung law-ay ka sa panulukan sang iban, may mga na nagapati man or may mga nagatulok sa imo nga gwapa, ikaw ma-appreciate nilang imo nga beauty, diba Sir J. Sigir? Sir Hudlo Montana? Grabe ni nga trayo, nagimo sang kasaysayan ang aton siri nga Ilongga beauty queen nga si Alexi May Kaimuso Brooks. Hamakon mo makitaan mo sa nawong sang iya sini nga mga kaparehong kandidata nga they are proud and they are convinced nga deserving si Alexi Brooks sang corona. So ikatatlo na naton nga corona. Sa Western Visayas, duwa na kapambato sang Western Visayas ang nakakuha sang crown for Miss Eco International. Una diri ang representative sang Aklan, mga ka-K5. At isunod di naman ayhan nga probinsya diri sa Western Visayas that could bring home the crown kung makasulod diri sa Miss Eco International. Sa aton nga headlines, ang pamilya diri ni Alexi May Brooks
Wherein, ginatawag ni si Alexi May Brooks dito sa ila nga si Sisi. As in X-I-E, X-I-E. Proud ka ray, agad mama. Si Alexi, no? Kung napamatian mo, kung ga-English lang siya, syempre, kung hindi mo bala mabalaan, ay, karayaan siya gali. Kamalo ni siya gali mag-karayaan. Ano ka na istoryahon mo? Grabe, katigdak, anong tawag na gani? Garagumo! Garagumo mga kakipa. At syempre sa Leon, man medyo lapit na dabi sa may area sang alam mo dyan, kaga may boundary na da sa may Antique, ang punta nga barangay. Garagumo amon niya karay aya. Kung ako man istoryahon niyo kung kaisa galusot-lusot man pagkakaray ako mo. Di ba lang? Proud karay Kung nagdigal yan nakita ay kami din ni Alexi Brooks. Before siya bala magkadto sa may Egypt, I think, no? Okay, ang iya nga designer sa Tata Blas Penuela, ari diri sa idalom sang amon nga building. Tawag na. Siya to ang nag-design sang national costume, si Tata Blas. Ang ginkilala bilang best national costume. Out of the top 5 nga napilian na nagpangibabaw. Ato ang magayon. Ang pispis. Tig-agid ang karayaan man to ni ano mo. Mila pa istoryahon, mabatian mo gidang garagumo. Ang balyag ni Alexi ba? Kay naka-interview na ko ni sa iya before. Naging feature na to ng iya sa life story. Okay, may last time may do press con before si K5 dyan nagate. Balyaway ka mo nagadto dito sa ano? Dito to kay nasa press con. Dito. Nagkadto dito nga kan nga imaw. Imaw which is upod. Kay Sir John Carl Egamen. Kapanyapon ako Sir John Carl. Sa aton nga headline si Proud Gid. Ako gid ang kalipay diri sang pamilya ni Alexi Brooks sa pagkakuha niya sang corona. Nag-update naton mga ka-K5 sa natabo nga aksidente dira sa may barangay Maninila sa may Banwasang Miagaw, Iloilo. At according diri sa impormasyon sa nakuha naton sa interview naton diri sa pulis sang Miagaw Municipal Police Station nga ang sakay sang jeep nga na-aksidente sa may Banwasang Miagaw naglabot sa 70 ka mga pasahero. Hamakon mo ba may mga nagakabit? May mga nagapungko sa atop? O kag puno-puno ang sulod sa mga pasahero, ang sulod sang salakyan, which is supposedly yara lang dapat sa 30 ang maximum capacity sang jeep nga to, sang private jeep nga to mga ka-K5. At subong yara sa 8 ka mga personalidad o sa mga mostly diri mga minor de edad nga nakaangkon sang major injury ang nagapabilin subong sa ospital mga ka-K5. Aton sa ring update sa Semana Santa. Ang Semana Santa sa Iloilo City, generally peaceful o kon malinong, suno sa CDRRMO Operations Center. Kag sa aton sa ring national news, may 53 ka mga insidente sa pag-obserbar sang Semana Santa ang na-record diri sang Philippine National Police kan PNP mga ka-K5. It includes mostly diri sa na-record is drowning incident, ang mga pagkalumos sungod nga nagpaligo sa baybay, umalin sang nagsugod diri ang Semana Santa from Miyerkules Santo ang peak ni Huwebes and Biyernes Santo kag Sabado de Gloria. Kag may na-record man diri nga mga aksidente sa dalan, kag mga kriminalidad, kag sunog sa mga panimalay, mga ka-K5. Good evening kay Sir Mayo Katarasang Candado Cabana. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, 8 minutos, makaligad ang alas 10 ang gabi. Inom ka mo dras ang DTX Coffee Mix, mabuya kita na for commercial break. Pagbalik naton, istoryahan na naton ang pila ka mga detalye, mga topiko naton diri sa aton nga pagpangalaga. Magabalik kita diri sa aton nga programa sa programang K5 Night Watch. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon, ito.
kapagtilaw sa gihapon mangibabaw. Ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapag butaw, at yun lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pagina ng mga luha, lipatan ng problema, magbangon kang magluho sa bagunga paglao. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang maya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Milby. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na flag sa life ko. Dali ko na-grow, dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na-achieve sa mga pagpilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapaspace ako is ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magkapiga sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy na. Magpapagaya sa akin. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si Kati5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 na tuig na ako nga nagaservisyo kag empleyado ni Dr. Milby. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalaglan, naging pangamayuan ko. Salamat gid Dr. Milby sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig, kabudlay, kalipay kag mga hamili nga handurawa. Kita, padayon nga magakugpong, bangod wala sang bayaay, bisan, anuman na Handa magpalangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iom sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Milby sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako
ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy, no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi, and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner, no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nagkontak ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako, no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minwoy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa aton mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minwoy. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natun-an, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay anuman kadugay, wala sang bayaay anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay aton gid nga masarangan ang tanan nga kasugo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sa K5 News FM Bacolod. Nag-umpisa naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya para ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko, kaya nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maobra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay.
Wala sambaya ay bisan anuman kabudlay. Wala sambaya ay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panumon, may Ginoo sa FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM. 19 minutos. Makaligyan ang alas 10 ang gabi. Nagkapanumbalik kita diri sa aton nga pagpangalagad sa programa K5 Night Watch. Upod nyo sa gihapon ka K5 Kim Montaño Caluyo. This time, makuha kita sang update regarding diri sa lakat sa aton siring nga panahon. May mga gina-expect bala kita nga mga weather disturbances. May mga na-monitor bala nga aton siring nga pag-asa. So we are establishing connection sa aton siring nga pag-asa Iloilo para mahatagan kita sa update, especially man no sa in terms sa heat index or kainiton nga aton siring nga mabatyagan mga ka-K5. This time naka-standby sa linya ang weather forecaster sang pag-asa Iloilo si Engineer Charlie Depra. Engineer Depra, kaupod mo diri subong sa K5 News FM Iloilo 88.7 sa programang K5 Night Watch ika K5 Kim Caluyo. Good evening, Engineer Depra. Yes, mayong gabi sa talang nga tagpalamati isang K5 News FM. Kaya pinakuling ang lakas ng panahon karon nga adlaw, April 22, 2025. Easterlies taga-Pictos yakon sa bilog na pungsod. Western Visayas, pwedeng maka-experience sa pagkakit sa magalawang magtutod, magalawang kalangitan. May mga posibilidad sa mga isolated, yung mga pag-ulan, pag-pangilat na nag-uop, dala sa easterlies. May natagtod makasarakan na pangyahangin, magali na silangan, paamin na silangan, magadala sa mga makanay tugtod makasarangan niya papalod sa kadagatan. Ang tansado temperatura nasa 27 tugtod 32 sa degrees centigrado. At daw nagkatunog na sa 6:01 kayo na sa hapon, magaputla ka na 5:36 po sa aga. Ikaw mo pinakauling lakad sa marahon gikan diri sa Iloilo Pag-asa, Charlie Depra. Engineer Depra, pila gani ang forecasted heat index naton for tomorrow, Engineer? As forecasted heat index naton for tomorrow nasa 41 degrees Celsius. Iloilo City na, sir, no? How about, sir, sa Dumangas naton, sir, nga station? Yes, so far, Dumangas naton nasa 42, Capiz nasa 41, Mambusaw nasa 40. Sige. Thank you so much, Engineer Charlie Depra sang Pag-asa Iloilo. At may isa niyo. So mga ka-K5, as usual, similar sa mga nagliligad ng mga inadlaw, medyo mapulupaang, mapaangin, mainit, ganda nga ito sa ringat shampoo. Good evening kay Sir JB Alcalde, shoutout Ma'am Kutit. Pa-shoutout kay Kutit, the Nose Ranger. Grabe, Nose Ranger. The Hope of Noseland. O di yan ang Noseland, Sir JB Alcalde. Safe trip gali kay Jerry G. Galiego Paleta. Along sa flight, John Carl Egamen, kay Sir Benji Asturias, nagasigabong. Solid Laganes, Alexi May Brooks supporters. Kay Sir Virgilio Lavado, good evening, good evening. This time, kay bilang man nato no pag-recognize sa kadalagaan ni Alexi May Brooks. I-replay naton dari ang performance niya mga ka-K5. Kag ang pila ka mga interview sa iya right after hanggang magdaog o kung makuha ang corona. Check man naton karon no ang latest sa sitwasyon sa dalagan sang trapiko sa Iloilo City. Kung kamusta bala may mga activities bala diri sa syudad sa paglibot-libot sang aton patrol with ka K5 Gengen Kauyunan. Mainom ka mo dira, especially sa mga nabudlayan bala magtulog. May ara gid sang mga nabudlayan gid magtulog. Sana numuka pilit bala mga ka-K5. Ayun ka madras ang DTX 500 sa may mga hypertension, diabetes, kagasubong daan damo mga kinananay. At ayun ka madras ang DTX 500 agod mabalanse ang inyo sinedra nga mga ang dugo ninyo ini magtaas gid kagang inyo man siring diabetes mga ka-K5. Ma-regulate ang inyo siring sugar.
makontrol mga ka-K5. This time, play naton ang nangin performance ang aton siring nga queen. Sa aton nga reyna, along nga beauty queen nga si Alexi Brooks. Good evening kay Sir Mayo Katersang Candado Cabana. Yan sa iban pagid naton dira nga mga suki nga tagparamati. Yari na ang full performance ni Alexi Brooks. Yourselves, Miss Eco Philippines storms onto the stage as Mangayon in her national costume. This stunning tribute to the Philippine Eagle radiates resilience and freedom. Its golden hue sparkles with royal elegance, honoring the eagle's majestic power. Leaf motifs and crystal beads weave the dense forest of the eagle's fragile habitat. This costume mourns the eagle's tragic loss while igniting hope for conservation. Miss Philippines and eco-athlete channels this strength through her Avance Babaya advocacy. Her work for women's empowerment and holistic health mirrors the eagle's soaring spirit. With every bold step, she guards the Philippine natural heritage. Her national costume, advancing automatically to the top 21. Please give it up for Miss Eco Philippines. Sustainable Development Goal 3 promotes holistic health and well-being. She celebrates physical strength and nature's healing power with every stride on the field. Through sports, she nurtures strength and environmental consciousness. Miss Eco Philippines envisions a world where the empowered women lead sustainable change. That when women thrive, nature flourishes. Her advocacy highlights the deep connection between women's empowerment and environmental health. Miss Eco Venezuela. And to the home country of pageants, please welcome the Philippines. Philippines. Your topic is fashion that cares for the future. Good evening, everyone. When we talk about the world we're living in right now,
It is such a fast-paced world that we want convenience in a lot of things, especially when it comes to fashion. But we need to understand that fashion is not only about glamour or about luxury. It's about thinking about our environment and our contribution towards environment. In the end of the day, if we want to protect our nature and our environment, we need to stay sustainable, especially in fashion. Thank you so much. Short, straight to the point. I like it. The Philippines! Philippines. Imagine the world in 2050. Wow, that's scary just to think about. Imagine the world in 2050. What's one thing you hope has changed and why? You know, if you want me to be realistic, climate change is impacting our world right now. And the only thing that we can do is to act towards it. Brothers and sisters, ladies and gentlemen, we have the same mother, even if we came from different nations. And we in here are brothers and sisters right now. And our mother is asking for our help. So we must save our planet Earth and we must take care of our Mother Earth. Thank you so much. Thank you so much, Philippines. USA? Alexi, I would love to know, it's been a long journey, you've done this more than once. Is there a personal challenge that you've overcome that has shaped you into the woman that you are today? I mean, if you want me to be completely honest, I joined Miss Eco International. I've been very excited about it. But one struggle that happened to me, I didn't have parents growing up. I didn't know where my mom and my dad is. And I was raised by my grandparents, especially my grandma. And 3 months ago, my grandma passed away. And I think that that alone is such an emotional struggle for me that I even ask myself is, am I going to be worthy of joining the competition? But I think that my grandma would want me to be in here and to compete right now and to empower every woman and to represent every woman that regardless of where you came from, that you can be a queen and you can inspire other people. Wow. Wow. Thank you, Alexi. Thank you for taking this journey with us. Thank you for overcoming. The winner of Miss Eco International and Miss Eco International 2025 is the Philippines! Congratulations to the Philippines, our winner for the night, Miss Eco International 2025. And congratulations, Indonesia, our first runner-up. Nakaka-proud gid si Alexi Brooks for making the Filipinos proud. Iloilo proud. Mga ka-K5. This time, pabati naman natin ang nanging first interview ni Alexi right after winning the crown. Para courtesy no, sa Missology. This time, pamatian natin ang emotional mandaring reaksyon ni Alexi Brooks right after winning the crown. We're now live with the newly crowned Miss Eco International, Alexi Brooks from the Philippines. Yes. So congratulations. How are you feeling right now? Actually, I earlier when I was left with Yulinar, like I was saying to myself, na kahit sino na lang sa amin manalo. Because I know the girl, I know her advocacy, I know what she's done, and I told myself na kahit sino. But then, you know, in the back of my mind, I've been wanting to do this for my grandma. I mean, she passed away recently, and it was her birthday 4 days ago. So every time kasi birthday ni Lola, tinatanong ko kung anong gusto niya. And whenever I compete, I always bring home the gold. So I thought this time I'll bring home the crown.
and I did bring her home the crown, so I'm really, really happy. I'm out of words right now, and I'm so happy and so grateful for all my supporters there in the Philippines and across the globe, even here in Egypt. Andito na nga sila. So thank you all so much. I'm very happy, and I will give it my best for this competition again, and then for Miss Eco organization, I'll definitely give it my best. Again, maraming salamat po sa support niyo. Mahal na mahal ko po kayong lahat. Okay, Alex, did you ever expect to win going into the competition? Alam mo, actually, ever since I joined Miss Universe Philippines and then I was given a crown from Miss Eco International, I thought it was really redirection to me until I realized that, I grew up in a generational farmer family, and then after nun, I was looking for my father all throughout my life, and then the closest of me finding him is someone from Egypt who was a leader of their band, who was a musician. So I thought that coming in here was such an alignment to what I wanted in life. And then later on nga, sabi ko, sa Alexandria pa kami magkukumpit, pangalan ko na yon, baka akin na yon. So part of me is denying na baka hindi, baka delusion lang. And part of me, of course, I want to bring home the crown. I want to make every Filipino proud. I want to inspire other people. And then I want to be the first black girl who won Miss Eco International. And I'm very, very happy about it. At final moment, standing next to Miss Indonesia, what was going through your head? To be honest with you, nung una, I was telling myself, kahit sino na. Kasi at least Asian. And we're friends. We became best friends in this competition. But of course, part of me, I was closing my eyes. I was looking up. I was looking down. I was actually crying. Kasi sabi ko, please Lord, bigay mo naman. Birthday ni Lola. I want to make her happy na kahit wala na siya, I'll still forever make her proud. And all I can think about is, the journey that I went through, the things that I went through in life to be in this moment, and it all paid off. All the hard work, all the pain that I went through really paid off, and all the people that have been supporting me all throughout, they really contributed to this. So I'm very, very happy to be in here now. Okay, finally, Alexi, the whole Philippines is behind your journey in Miss Eco from day one until, you finally won the crown. Your message? Of course, to all my supporters in Filipino, to all the Filipinos, regardless where you are in the globe, kita-kita ko po yung supporta nyo ever since the beginning ng competition. Grabe kayo magmahal, grabe kayo magsuporta, even on the online voting. Grabe po kayo. Some of you even went to church to pray for me, and it all paid off. And when I come back home, we will all celebrate this. Abanse Pilipinas! Okay, now introduce yourself. I am Alexi Meika Imoso Brooks, and I am your Miss Eco International 2025! Nabatian naton ang nangin pahayag ni Alexi Brooks. Kim Kaluyo Brooks ba? Foreigner nga hilaw lang. Half, ano kita nga half ka kay 500 man. Half German, half Shepherd. Pwede man half uon. At mga ka-K5 na break ni Alexi ang stereotype. Kaya actually, before sang iya sining pagrampa dira sa coronation night sang Miss Eco International, damo siya na baton nga mga bashing, ay kumo nga masculine siya, ako mo nga black siya, mga ka-K5. Kaya usually, abi ang standard of beauty diri sa aton sa Pilipinas. Kaya gwapa ka, kung makonsider ka nila nga gwapa, kung puti ka, tisayon ka, seldom lang ilumon ka, makonsider ka nila nga as beautiful as they think. Depende sa standard dala sa mga Pinoy, mga ka-K5. Back sa iya sining nangin experience, pati sang una nag-start gina siya as an athlete. Nakapapalaro na siya, nakapa SEA Games, mga ka-K5 in terms of athletics. Kasi kita mo, bisan kadako sang iya sining national costume, nadalaya kay syempre, tawag na. Anad niya siya sa training, disiplinado ganyang mga atleta naton. Feel ko, grabe ang proudest moment ganyan sang nag-train sa iya. Ang kagawad dito sa may barangay Bunga Leon. Amo ni ang nag-train sa iya, nag-chef sa iya from athletics. Kagaamat-amat na introduce sa iya ang beauty pageant. Isang una ko, nakita niya kay Alexi nga may potential yung bata. Okay, kagwapa, stand out gandang iya sila nga beauty. Once nga ma-mix blanor, madapon sa iban nga mga kabataan. Until such time nga nag-modeling na siya dito sa may Manila, damo na siya sa mga gigs,
pero nagapuli-puli man siya sa may Banwa Sang Leon. At very proud gining iya sini nga tita si Ma'am Jean Cabaluna. Amo ning tiya niya nga tawag na nga amo man isa sa nagtatap bala sa iya mga ka-K5. Okay, just like sa mention ni Alexi, nga wala siya nagdako sa luyos ang iya nga mga girikanan biological parents. Pinapangita iya tatay ya. Kag ang iya nanay arato sa abroad, kag do wala gid bala nakaupod sa iya nga nangin journey from gamay pa siya hasta sa subong nga nangin beauty queen siya mga ka-K5. Ang nagtatap yun sa iya ang iya nga lola, kag ang iya tita Jane, ang iya gani mga pakaisa ning ginatawag yan nga mga manong-manang do mag-utod na gid bala sila mga ka-K5. Black beauty is the best kid. O depende man na. Everyone is beautiful. At this time pamatian bala nato ang nangin interview ni ka-K5 Karen Badilla kay Ma'am Jean Cabaluna, ang isa sa mga nagtatap kay Alexi Brooks. Ano ka gani ni Alexi Brooks Tiya na. Tiya niya ka sa din niya side. Sa kay isang ano ka ni pagtawag ka rin kay kita na inablas kay manan mong nanay na kadiagig nga tunay. Limayon ko. Okay. Igaring halin sang pagamay kay titawag nga kami ni nanay sa una nagano ka na kadiam mo. Dito tiya kada tinir ka na darwasan ni Lulana. Oo. Kay karon kay war si Lulana ti amuro nga dikyar ka no kana kan dawali nga daw ako salin ginatawag ka nanay na rin. Kay ang nanay nakita na at dito sa may Manila pamuntusan na kakwan. Dito ko na kuli isang na naman diya pero why man ano man na dito na kayo siyempre maraming nanay naman. So bali ikaw gali yung isa sa nagkadako sa kay Alexi negatipan siya kag sa kay lola niya. Kay lola na. Oo. Ti ma'am kagina may naibaluan nga tigin koronahan siya. Ano ang nangin reaction nyo gid? About 30 mo kami kalipay do ano man balari ang ginapaabot-abot mo na. Nga naman na daw ti mo. 30 mo nga kalipay namon bilong nga pamilya kag pangayo kami manti ang pasalamat sa tanan-tanan nga nag-suporta kay Alexi, sa tanan-tanan gid nga nga mga tao nga nagsuporta nga wa gid nagpabaya ka suporta sa kanila police. Gina-expect nyo nga siya gid. Why magani makamikit magsarig nga tana kay ay simpre puro bastard man nga kontra mo. Ti why man kami expectar nga matanagid ang mga kabuel ka corona. Kay ti bisan tanani mismo ay man ginita naman ra magano nga tanan madaeg. Antes siya mamagsalang sa competition dito sa Egypt, ma'am, nagkita ay pa kamo? Oo, di ka pinapa mauli. Okay, okay. Sa nung last ka di nga puli? Kang ano ni mapatay tamo no? March lang dia. Ano ang last niya nga nahambal sa inyo antes siya magpa-Egypt? Ati amurambal na ko na ay makasan ay jambal kami nga nini ay kung pwede palang man madaramo corona muli na rin mo gid amuragin na pangako man naman kay lula na nga dag-en na mo. Pero kung why man ni Lord gintugot nga itaw ka na ra why man peti para gid manguro ka na rin ang corona. Tina ang after sang coronation kagina ma'am nakatawag siya sa inyo nakatawag ka na. Ano hambal ya ma'am? Tiga ano man lipay mata na tapos kuna nanay kuna tinakita mo ko di nakita ko gid tiga istorya kami dalawa sa cellphone gid di kani ako gid man tapos na nanay ko nati mo lipay man ikaw ko di simpre san na sino makara malipay gid lang. May nakahatag siya ma'am information si mo kung saan o di siya mapuli sa niyo? Wala pa kaya nako pa kuno ginahay ko tarpan na dito. Wala pa man iko sa makahuli. Ma'am, ano ang mensahe ninyo sa imobe sa bilang tiya niya para na sa kabilugan niya sa pamilya niyo sa kay Alexi Brooks? Mensahe ninyo siya? Napasalamat makami nga tanan nga bilog nga pamilya kasi tanan-tanan nga naganuman nga ginimo makabata ang naman nga masarangan nga malabot naman ang andun. Sige ma'am. Mga ka-K5, nabatian naton si Ma'am Jean Cabaluna, ang tiya dari ni Miss Alexi May Brooks. Na-witness gani nila ang pagpangabudlay sang babae nga ini, isang dalaga nga ini, si Alexi Brooks. Actually, around 24 years old na ni si Brooks.
na I'm not mistaken, kay doon nagligad lang man siya nag-graduate. Ang kurso yan ni ata inclined sa business management. So, makon mo, damo siya sang expertise. Expert siya sa athletics, sa sports. Expert man siya in terms na subong sa beauty pageant. Kaga may tinapusan pa siya nga kurso. Business management. Probably pwede gini siya mangin negosyante sa ulihin. Pwede gid. Diba, Sir Jojo Sedano? Sama nagapamati, dira, kung kinasuyaan ka mo, ginabuli ka mo, kay for example, sa iya ni Alexi, na sang una ginambalan na siya nga, ati. Napungkoy na siya sang bato sang una sa mga kabataan. Kasi syempre, sang una, mga kabataan, nabiga sunod malang na sa matigulang mo. Amo na notice nila, kaya once gani kung itom ka, do usually do ginabuli, parang ginasuyaan, especially sa mga kulot ang buhok. Ako sang una, K5 Andre, ginambalan man ako nga ati. Okay, ang ilumon gid man ako mo. Kita mo ayo ko kay K5 Andre. Ating ko no mo. Do mas medyo sweet lang na siya sa ati. O ating lang ginatawag nila sa akin. Okay, ako sa una do umbok tsura ko mo. Kulot ang buhok, tapos ilom, tapos bilog-bilog ang pisngi. Kung sa mga kung sa karay apa, bilog-bilog ang pungyahon. Sir Reggie Galiego Paleta, happy trip, pagkaga safe trip lang nara, Sir Reggie. This time, a commercial break kita, anay. Ara na si K5 Jenny, K5 Ans. Sige, ma-commercial kita, anay. Pagbalik naton, check naton ang latest nga sitwasyon sa palibot sang syudad sang Iloilo. Kaya istoryahan naton ang update diri sa natabo balang nga aksidente. Dito sa may Vanuatu, sa may Miagaw, sa may Barangay Maninila. Wherein, no, nagtumbala ito ya ang isa ka pribado nga jeep. Okay, puno-puno, bago ka puno, gin mga K5. Pero actually, dito sa mga area, bala, no, sa mga nabukid nga porsyon, actually, naka-witness naman ko na dito sa amon sa Banwasang Leon. Itong una na gani, may nagasakay sa kilid, may nagkakabit sa kilid, may nagapungko pa nila sa may tubang blasang driver sa gilid niya lang side. May ara pagin na sa may babaw. Babaw atop. Nakasakay man ko sa una sa may babaw atop sang jeep mo. Pero kay since bala, no, subong, ginag-discourage na ginabawal ng subong sang Land Transportation Office in terms, no, para ma-secure dirang safety sa mga pasahero. And maybe amo maning mga matutukan, no, sa aton nga provincial government kag mga law enforcement agencies naton ang pag-regulate diri, no, sa mga super gid bala nga overloaded. Nga tawag na dumatakilid na balang jeep. Kung ano man dira nga mga salakyan, mga K5. Kag dapat man nila tutukan ng aton sa nga transportation on how to provide man dira. Kaya syempre kung i-regulate nila, syempre tawag na masunod lang man na dira ang mga driver, mga operator. Pero paano bala ma-address man ni, no, mga K5 sa aton sa nga gobyerno? Mahatag sila dira sa tutukan nila, mahatag sila sa dugang nga mga units dira or mga strategies, no, in order nga mapa-improve pa dirang transport system. Okay, diri sa syudad sang Iloilo, sa mga single motorcycle, usually isa lang man dira ang angkas man mga K5. Usually sa mga kabanwahanan, sa mga kaumahan. Punuan man mga K5, kagi na gani mga 4 or 5 ka angkas mga K5. Amo man to ng sitwasyon sa mga gabiyahe sang jeep, kag iban mga private, punuan sa mga gulay sa ibabaw, kag punuan man gapamulak ang mga pasahero sa sulod kag sa sagwa mga K5. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, 47 minutos. Makaligad ang alas 10 ng gabi. Stand by, magapanumbalik kita diri sa aton nga pagpangalagan sa programa K5 Night Watch. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo.
3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin initial, pumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulis sa iya, ng isa sa ka-pulis. Kaginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako na eh. Hindi ako ka. Ano? Wala ba? Tapos ako na. Luha ito ko. Sabi man ang pasko. Ngayon na kadaan ako na. Sadya ko kanina nakabato na ako na. Tawag ka, happy birthday. Sana malagyan ako na pasko. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Naging daan din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Kaya ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. Kami ara kita dira sang flower bouquet. Kami ara man kita dira sang gift from Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa kampiyon na dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulokdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kaginpainit nga pagsuporta, kag pagsalig. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat ko sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Magina pa kayo nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampiyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampiyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon.
Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka-K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko magkato ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako med free. Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang ka-K5 Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapakinig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pila man katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka-K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-apat na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton siya mga kulturan. Butsoy! Hindi ka na maganda sa lodya! Ato na yung teritoryo mo! Ato teritoryo, gawon nyo! Kaya pang bunyak man ko siya, kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko mula noon hanggang ngayon. Maraming salamat, mga ka-K5. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo, Bandera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Bugtauron, magbararango na kamo! Magpararigos na kamo! May maginabat yan naman na. Oo. Pero ko mati, maganisa kakadlaw lang gani ako nga ako lang nga asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers. Nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Permigid nga nagapamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa ngakon nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga
uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Bisan sa matripon kami ga Soriana kami nga Mex, damgo ko mo ni Mex, so pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo. So nanamian ako kay ginaknowledge ko bala nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw mayo gida nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga karaya ang mga lingwahe lang hindi ko abi ka balogid magkaraya. Pero manami bala sa Balatsagon kay bisan diin ka. Once mabalaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Naknowledge ka gid nila. Sa liwat ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. Ako si Presidano niya sa Tagalumanggan nga tao, nagdaog sang third prize nga 3,000 piso sa Suki Ayuda Promo sa P5 News FM sa Klinika di Alternativo Medisina ni Dr. Miloy. Pero higit ako nagabakal sa iya produkto kay makabulog din sa akon balatian. Sa mga wala pa makatumar, pistingin ninyo ang DTX 500 Retribayo may pisikan DTX Tropinix. Dako din akon pasalamat sa siningang produkto na nakabulig din sa akon sindako sa akon balatian. Ako si Yesenia Castro, tagadawag niya nagdaog sa second prize or 5,000 pesos sa Suki Ayuda Promo. Sa P3 North FM Klinika di Alternativo Medisina ni Dr. Miloy. Pero higit ako nagabakal sa iya mga produkto sa nakabuligid sa akon balatian sa mga wala pa makatumatis tumingin na ang DTX 500 Valley may isip kag DTX Coffee Mix sa nagapasalamat. News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM. Alas 11:01 na sang gabi. Good evening kay Sir Nonoy Chickboy. Grabe nga pangalan ba? Nonoy Chickboy, may gabi sa K5 News FM. Kay Tata Jane Yufan. Congratulations, Alexi. Nag-live gali si Alexi Brooks subong nga gabi. Going ang iya sa nga Facebook Live. Napilasan tungod sa iyang national costume siguro, no? Napilasan rin sa likod yan. Ang bali ako, no? Ay, hindi pa man anon to sa may gown ka gabi, Okay, tawag na, gapula-pula pa lang to siya kagabi mo. Ate, subong gabatyag na, magabatyag na. This time, kuha nato ang latest sa sitwasyon sa aton siri palibot sang syudad sang Iloilo. Para ma-check kung may mga events, kamusta na ang aton siri nga dalanon, masanag man bala ang mga kali naton diri. Mga dalanon naton diri sa syudad sang Iloilo, even sa mga suludlon nga mga areas. Okay, damo gid no, gareklamo may mga street light tuod bro kiraw man. Debla ma'am Bing CSJ kay Sir Leo John Beliones. Ronnie Balceda Bao, shout out lang dira sa upod ni Sir Ronnie sa ER entrance si Mijares. Ang pinakagwapo, pinakatisyon sa Iloilo Mission Hospital. Kay Ma'am Eileen Gapula Guares, watching from Aganan Pavia. God bless. This time, i-establish na ito ng aton sining connection sa aton nga patron para makuha ang latest sa Iloilo City. Kamusta na kamodra? Ano ka pulo pangapi na kamodra kay Sir Mayo Katarasang Candado Cabana? Shoutout lang sa taga-barangay Igcadios Leon, Iloilo. Advance Happy Fiesta lang sa April 22. Wow!
Doon namin magmista ba? Ilaw na ko magpulo pa miesta sa mga kabalayan sa kilala mo. Para sa mga Abentino, Camilian, Kapulot, Clarito family, kay Auntie Pesing, kay Manang Dayday. This time, naka-standby sa piyak nga linya si K5 Jenny Kauyunan para sa situational report. K5 ang pinakagwapa nato nga reporter. K5 Jen! K5 News FM Kampiyon Report. K5 Jenny, mayong gabi? Yes, K5 Kim, maayong gabi, no? So, para sa aton nga situational report, K5 Kim, diri kita sa may dinauso naton ang dalan diri sa may distrito sang La Paz, K5 Kim, padulong sa may La Paz Plaza. As of 11:05 K5 Kim, matawhay na ang aton nga dalanon. Pero K5 Kim, no, balikan natin kay ina, naglibot-libot kita sa mga terminals, pantalan, kag pila ka mga lugar diri sa Iloilo City, kadungan man K5 Kim sa pag-obserba natin sa Eastern Sunday kasi 5 p.m. kag well, of course, no, matapos ang long weekend, gina-expecta natin sa K5 p.m. na madugso naman or madagsa ang mga pasahero. Kumbaga, mabalik na ang mga main characters gikan sa nagkalain-lain nga banawa sa probinsya sa Iloilo. K5 p.m. mabalik. Sino gitong kilala mo nga main character, ha? Siyempre, isa na sila sa mga main characters. Oo, balik naman, nagligad, di ba, pahuway. May kilala ko gani, nagpaligo sa dagat, pero pagkasunod nga lang, sakit na ulo yan. Ikaw ka K5 Jen, paano mo observe ang Holy Week? And of course, sa subong Easter Sunday, o ano lang imo ginimo? Anong area nga ginlagawan mo? Kaya nagkapulo pahuway ka mga 3 kaadlaw ka K5 Jen? Actually, K5 Kim, no, most of the time, nag-spend na kita sa aton nga oras sa aton nga family and of course, sa aton nga mga friends sa K5 Kim. Naglibot-libot kita K5 Kim, nag-road trip with the family, no, naglibot kita sa Cuarto Distrito. After that, K5 Kim, syempre, nag-catch up with our friends diri K5 Kim sa Duanyas. Napaslawan kita ka K5 Kim nga magpadagat, magpa-bye-bye, magpa-suba, o magpa-falls. Gamay suba ka man itong aging kantuan. Ay, dito yung suba. May suba, gali kita aging kantuan sa K5 Kim, no? Pero manasig naman kita nagtanaw kita sa sunset sa K5 Kim sa isang kabarangay sa Maiduanyas with our high school friends. Ang wala man ito ko K5 Kim, ati, ikaw gani nakita ka to nga saka ikaw sa Bukari kay K5 Kim. Ibalik ka pamangkot sa imo, kamusta man ang experiensya sa pagsaka sa Bukari kay K5 Kim? O, kapila naman ako actually dira magtaklad ka K5 Jenny. Ugaling kaya mo itong chimpo, grabe nga hapo ko. Amo gining ka pabalo-balo nga kulang kita sa exercise. Sa ano pa lang? Hindi pa enough ang adload lang saka ang support floor sa Swan Rose building. Lain yung exercise nga matutuod yung exercise. Pero tatlo pa lang ang station ka K5 Jenny. Amo ganda ka K5 Jenny, yung reaction ko ka K5 Jenny. Upod kang magulang kung gatawag kay uwa, og lain man matyag mo. Gatawag kay uwa. Wala ka na kainom, puro na tawag sa uwa. Okay ka, naglimnan ko pag ginawayab la ka K5 Jen sa pagtaklad sa bukid. Diwa yung pa station there, amat-amat sa kabog pa na ako K5 Kim na nagtroho hangin-hangin na lang sa manaming pine trees dito ka K5 Kim sa Bukari. Gintapos yun naman ka K5 Jenny, balan mo mapadayaw kami na. Dapat kung naumpisahan, tatapusin ka K5 Jenny. Very good. Yes, K5 Kim. No? So, I wish na mga na-experience naman na K5 Kim. And tani, goal na to next year K5 Kim, no? Makalagawan kita o kung maka-attend mo kita sa Via Cruises, like no, maka-witness kita sa pagtantal, pagsaka sa Balaan Bukid. Ikaw nakatry ka sa Balaan Bukid sa Hordan? Wala pa K5 Kim, amo na ang gusto natin matry na ang Balaan Bukid. Amo na ganito parahan nga dapat may resistensya kita K5 Kim magsaka-saka sa mga bukid. Kasi bala,
Mukuyan, kira Station 3 pala, makapo yung O dagon ka pa sa mga tigulang, sa mga senior citizen nga dagat taklag ka kay 5 Gen. So dito sa may Balaan Bukid or dito sa may Hordan, may magpakot-pakot sang kapalaran ka kay 5 Gen, no? Di mo na gani kay 5 Kim, no, mga gusto naman na may aside from the kay 5 Kim, no, kita sa mga friends aton nga Christian, sa mga kasori kay 5 Kim, may mga kanya-kanya man kay 5 Kim na mga kumbaga kumbaga may mga kanya-kanya nga tradisyon, no, sa pag-obserbar sa Semana Santa kay 5 Kim, like may mga iban nga nag-tusod sang krus, may iban nga nagapalansang sa krus, may nag-via crucis, may nag-duaw, may mga nag-upod sa prosesyon sa K5 Team. So, kita diri nga, may kanya-kanya kita ka K5 Team nga, kumbaga nga, mag-practice ng aton nga sa K5 Team. And of course, no, na at least sa isa ka tuig, may mga time kita K5 Team magpamalandong, mag-reflect sa aton nga sa K5 Team. Nag-comment dari si Sir Bonbon de la Cruz Fria. Sa Malya K5 Kim, good evening. Pwede ko matamyaw ni ka K5 Jenny. Ni ka K5 Guapa Jenny. Idol ya ka kuno ka K5 Jen. Hi ka na kay Sir Bonbon. Hi kay Sir Bonbon. Good evening kanimo Sir Bonbon. Salamat din sir, no, naga-upod-upod kasama ni ka K5 Jen. Taga Sara ni siya ka K5 Jenny. Idol ya gid ka kuno ang Balya Guapa Jenny. Idol ka K5 Guapa Jenny. Thanks, Sir Bonbon. Basi makalabay kita dito, makalagaw kita sa K5 News FM, Sara, Sir Bonbon. Basi is soon. Basi may milk tea. Pero ka K5 Jen, din ka na subong, din na nga area ang imo ginauso, eh? Actually, K5 Kim, diri na kita sa may Luna, K5 Kim, no? Diri sa may tubang nalapas sa may tubang sa West Visayas State University K5 Kim makita natin dari ang dalagan sa trapiko is very matawhay na pala kung K5 Kim pag wala nagigawas sa tao nagapanguway man siguro K5 Kim after a long weekend K5 Kim siyempre nag-regay naman energy para buwas na adlaw ko K5 Kim Lunes na back to work naman kita K5 Team, no? Ganyan rin yung mga nakita kita sa Facebook na back to reality na ang mga main characters na nag-long weekend K5 Team. Either K5 Team siguro boss pa. Basi iba na ka K5 Jen, basi iba na. Debla magtawag na nag-long weekend, nag-long Holy Week observation. Tapos pagkabuas ng adlaw, nag-sick leave. Sakit ka ng ulo. Pero nag-extend gal ito sa bye-bye. K5 Jen. May ara ga-exist nga mo na nga mga employee. K5 Kim, mga minus points sa langit. Nga bago pa lang ganyan. Tapos ang Holy Week nagbinotig. Ma'am, bala silang patawad man ko nung ni Jesus. Pero pero may ara gid na mo. Like for example, right after or sa buwas nga adlaw, ma-sick leave tapos ma-vacation leave. May emergency kuno abi. Mga wais nga mga empleyado ka kay 5 Gen. Kita mo nang tatlo ka adlaw nga nagpayo sa nga forgiveness sa mga kasalanan mo pero after ka tatlo ka adlaw nagbubra ka sa ng forgiveness. Pamalandong naman tipuno naman na nila magsunod nga si Semana Santa. Pero ka K5 Jen, may gadagalakad-lakad pa da, no? Di na nga area na gano'n sa may 7-Eleven lapas na no? Oo, may mga nagalakat-lakad sa K5 Kim sa may atubang sa hospital sa Western Visayas Medical Center kay K5 Kim. Kasi syempre given na hospital, may mga nagalakad-lakad pa may mga damo pa po K5 Kim nga nag-isaw-isaw. Dari ganito sa fast food chain sa Ilocos. Dawa pa K5 Kim yung mga nag-kaon-kaon. Hindi sa may mga bars sa K5 Kim, no? Matapos ang pagpamalandong o back to bisyo naman kita kasi K5 Kim, may mga nag-inom-inom na, may mga nag-party-party na kasi K5 Kim dito sa diversion. Buhay na buhay ang party life sa K5 Kim, no? Buhay na buhay ang nightlife sa K5 Kim. Pero dito sa bahay sa lapas sigaro kasi 5 Kim, medyo dulong na kasi 5 Kim, wala na siyang tao, nagapalahuway na di ang mga tao kasi 5 Kim, no? Kaya kung gusto mong maglakat-lakat, may gig safe na safe with the K5 Kim, kaya mga police kita K5 Kim na
nagalibot-libot kay nagani minagyan kita naga-checkpoint dito sa may Mandurriao K5 Kim, no? Naga-checkpoint or nagabantay lang ang K5 Kim, and as well as may mga naga-patrol ng K5 Kim ng mga kapulisan natin. So, overall, sa K5 Kim, there is may distrito sa Haro, sa La Paz, and sa Mandurriao, generally peaceful K5 Kim aton nga Domingo ang kagabihon ng K5 Kim. Dara sa may Haro Plaza, damo man nagyapon mga baligya, no? Damo man Sa K5 Kim, no? Oo. Ay, sa mga K5 na ito nga nagapamati, ang Haro Plaza, Blanca K5 Kim, naglami na ako nakalibot pala ka K5 Kim. Ang under construction na portion sa plaza ng K5 Kim. Excuse me, ginbuksan na K5 Kim, no? Makita natin na naglapad na ang Haro Plaza ng K5 Kim, tapos lapad na. Okay, dalik nagligad na damay may mga atop at may mga tabon ka K5 dyan eh. Sa buong K5 Kim, ang half na gintabunan, ginbuksan ng K5 Kim sa publiko, may mga benches na kung din pwede makapungko, namin na ang suga ng K5 Kim. Aesthetic na siya kung bagang K5 Kim, and very na maigid na lagawan, bala right now kung K5 Kim, kung ikaw ang gusto mo mag-puni, mag-walking, maghangaw-hangaw, pwede gid K5 Kim sa may Lapad or sa may Haro Plaza kasi K5 Kim, no? Kung magyapon ng K5 Kim, no? Wait lang, hay ipakita, wala na ako ng K5 Kim. Kung makita sa atong camera ka K5 Kim, no? Ara, makita na naglapad, nag-ito K5 Kim, ang aton Haro Plaza ng K5 Kim, and manami naging siya right now kung K5 Kim. Sa una, nasa likod na nga porsyon sa una ka K5 dyan. Do gym na damo, sa likod sang gym. Tapos may ganit na sa una, ang mga tawag na, madiblang mga dinosaur na ka K5 dyan? Or ano to ganit sa una? Oo, ang gorilla kada ko at K5 Kim, pag manog. Kasi may playground para ang K5 Kim, pag demolish. So may dako ng K5 Kim na gym, pigil na rehabilitate sa pang city government. Damo da sa una ka K5 dyan nga nagahimo sang kamalamalahan sa abo nga area sa likod niya porsyon. Okay, dolom-dolom na sa una mo. Matanda. Ado ang K5 Kim, ang hamba ni Idol John Capulot Ligad. Nada ko na sa may Haro Plaza, sa may, dako nga sapato sa K5 Kim. Makita ko na sila nga duha ka tawag siya duha ka tao, duha ka shadow, sampango, akong dugay-dugay, ang duha ka shadow, nang yung isa na lang ka K5 Kim. Ano bot si Dinon sila? Nag-merge ka K5 Jenny. Nag-intertwine. Nagtigbaliw. Posible na, nautod to yung lawas. Ka naglupad na to sila ka K5 Jenny. Mas kaagahon na to. Pero mayo man na, kay nagsanag dira nga area. At least malapad-lapad ang porsyon nga pwede tambayan, o pwede lagawan dira sa mga taga-haro. Kay damo na dadaan, ga-practice man ng mga kabataan, especially kung may klase pa. Ga-practice na da saot-saot, or mag-exercise. Okay, nagligad na da, medyo madulong. So, una, gulpi ka lang makipot, may malusot kang tao. Kando, tawag na, wala ka man ga-judge, pero mayara ganda sa mga, kita mo nang do ka malamalahan, walang mga akto ka K5 Jenny. Pero may mga bibingka pa da mga street food pa da nga nagbaligya at very nice na ang mga improvements ang Haro Plaza. Yes, sa K5 Kim, no? Kag may dapat man sa K5 Kim ang nagalakat-lakat kag naga-bike-bike ka K5 Kim diri sa may Haro Plaza ang K5 Kim, no? So, may kung nagutom ikaw, kung gusto niya mag-midnight snack, may mga pagkaon na hindi ka K5 Kim na available sa Haro Plaza. Damo ka sa options, may mga street food, may mga bilang tender. Sa takong healthy living ka, may mga nagabalig di sa prutas, bukas pa man ang aton ng mga convenience store diri ka K5 Kim. And ang pwede dito K5 Kim, makahabol pa lakat-lakat kanya naon dito sa Haro Plaza, K5 Kim. Kag safe man maglakat-lakat, for example, alin diri sa station. Okay, may mga tricycle driver man damo nga nagabiyahe-biyahe pa sa gihapon. Kag may police ginada sa may tubang dira sang 7-Eleven na nga area, kag K5 Jenny. Sige, kag K5 Jenny, thank you so much gida sa imo sini nga situational report sa patrol. Sige, K5 po sa patrol, si K5 Ramalapalik, ako naman si K5 Jenny Kauyunan, para sa kampiyon nga balita sa Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ambal din ni Sir Wilbert Tibuna. Ambal kung duha sila, kagulpi lang nag-isa, it means nagapangamuyo to sa mga ganito.
O, pwede man to kamot na nabla, no? O, kung kamot mo mag-put together, pa nag-put together. O, ito isa na siya mo nagduktanay na ganyan siya. Damo na sa una, may kilala ko na sa una nga hilig na magtambay. Damo na gali siya, may ginabantayan na daw. O, kung gusto mo mag-usisa-usisa, man sa nagakuutay, makuutay. Nagahalukanay, dara nga magnawyuhan na. Iban mga minor di edad pa. Daraga na sa una sa mga statues da. Kay Sir Junjunski. K5 Kim Lagaw ka sa may tubong-tubong festival sa Tubungan, ha? O saan una gani Sir Junjunski ang inyong highlights o kagang activities? Kay Sir Bonbon de la Cruz Frias na tawag na You Made His Day ka K5 Jenny. Ko hindi na nakayawan nakatulog si Sir Bonbon or kung makatulugan man o madamguhan niya ka K5 Jen. Kaya gintamyaw mo siya. This time mga ka-K5, istoryahan naton ang regarding balato sa natabo nga aksidente dito sa may banwasang Miagaw mga ka-K5. Kung sari ini-involve ni ang isa ka jeep. K5 ans, may mga pictures kita da. O sa May 1, medyo madugay-dugay pa man Sir Junjunski. May sobra pa isa kasi mana. Pero regarding diri sa update mga ka-K5, according diri no sa latest nga investigasyon diri sa Miagaw Municipal Police Station, spearheaded by Police Major Richard Lau, ang ila sini nga hepe, accordingly naglabot sa 70 kung 70 tanan ka mga individual ang sakay sang ining pribado nga jeep. Lakip na diri ang driver nga na-aksidente diri sa may barangay Maninila, Miagaw, Iloilo. Pasado las 8 sang aga, Sabado de Gloria, Abril 19 mga ka-K5. According pa diri kay Police Major Richard Lau, ang hepe sang Miagaw MPS, kaginapayag sining 62 diri ang outpatient sa diin 35 ang una nga gindala sa Gimbal District Hospital, duwa sa may Alyosan District Hospital, o 16 sa Rural Health Unit sang Miagaw, nagsyam naman sa ospital sa San Joaquin. Actually, uli ko ganun nakita, no? Sa mga Facebook friends man ko gali nga sakay man to sang amuto nga jeep, kalabanan sa ilan, sakay to sa babaw sang nagapungko sa babaw sang atop. Mga ka-K5. Actually, iba to may karga pa to sa babaw. Kag iba niya pagkaon nila arada sa suslod. Ang kalabanan sa mga tigulang o kag mga minor de edad o mga gagmay lang kabataan, around 5 years old, 4 years old, ang ginasabak sa mga ginikanan na mga ka-K5. At isubong, nagapabilin naman sa hospital sa Western Visayas Medical Center ang ining waluya nga nakaangkon sang major injury. Amo na ang terminology sang aton sa ring investigador. According diri kay Police Major Richard Lau, kay pamangkot naton kung mayara sang critical ang kondisyon. Kay may mga previous reports nga may naghambal nga ara sa critical condition ang pila ka mga pasahero, especially ang mga nagtumpilak bala mga ka-K5 nagtalabog. Kag ang makitaan bala nga dugoon gid no nagahamyangon sa dalan mga ka-K5. Pero according diri sa aton siring kapulisan sang Miagaw MPS, nga ang walo diri ang nakaangkon ni sang major injury. Sa riin no, sa walo nga ni mga ka-K5, duha diri ang yara sa legal age o kung legal ang pang-idaron, kag anob naman ang mga minor de edad. Tigin refer ni sila sa may WVMC, kag ongoing subong no ang pagbulong dira sa aton siri nga mga doktor kung ang pagtatap dira sang ospital sa ilang mga ka-K5. O tigin question man diri sang pulis naton, actually ginapanindugan gini sang driver mga ka-K5 na si Robert Alemania, 36 years old, nga mahinay ko nung iyang pagpadalagan. Accordingly gani, ang claim niya, isang dalagan niya is 40 kilometers per hour gid lamang mga ka-K5. Pero
Pero according diri sa ang una yung hambal na may problema ko no or may issue sa iya sa nga roida o kung sa goma yung mga K5. According diri naging pasikto man diri sang pulis. Naging pasikto diri ni Police Major Lau kag nagkonforme man siya nga wala man niya sang problema ang iya nga roida kung ang iya nga goma mga K5. It's just that nga madasig hindi ang pagpadalaga niya kag medyo likoon or curvy na dang area kag dululugon pero hindi man amo nagkataas gid bala ang lugar mga K5. Galing kay tawag na natulaan na ni sang control ang ining driver sang jeep si Alemania mga K5 kag didto na no agin nagwari kang iya nga jeep kagin kabig ya patuo mga K5. That is why nga golpe lang nagtakilid re. Kag nagtumbalay ang ining jeep mga K5. Mostly diri sang nagtalabog ang mga ara sa ibabaw, ang mga ara sa gakabit mga K5. Ate ang iban to yung nag-ara sa sulod sang siring jeep. Ate nagabunggoan na itong ila sining mga lawas. Una nga information di may napilpilan sang jeep right after nga magtakilid. Pero sa paghakwat dira sa mga pumuluyo o sa pagbuligay da nila, found out nga tawag na nga wala man sang napilpilan kag wala gid blasang natabunan dira sang jeep mga K5. Namo nang leksyon sa mga naga-outing. Actually, in terms of religious beliefs naman mga K5, usually ang ginapahanumdom gid na sa aton siring makatigulangan ang especially mag Biyernes Santo, mag Sabado de Gloria, amo na ang mataas nga tawag na adlaw sang pagpuasa. Usually ang gina-recommend gina-advise yung maglagaw-lagaw ikaw or magbiyahe during Easter Sunday, which is today mga K5. Hamakon mo supposedly 30 lang ang maximum capacity sang sinang jeep in terms sa polisiya dira sa mga law enforcement agencies naton kag according man diri sa mga pulis mga K5. Dira bala sa inyo nga lugar uso man na ang kabit sa jeep, ang paggasakay sa atop sang jeep mga K5. Kaya dito sa amon tikita nyo ng video ho nagapamulak kita ang pasahero, may mga bag pa sila dira sa tunga mga K5. Mabatian na dagani ang sa video naton na nagahilibion ng mga kabataan. Makon mo ang supposedly nga mangin masinadyahon nga isa ka outing paglagaw-lagaw nyo dira. Actually magpamilya man ni sila ang iban dira mga kabarangay nila according diri sa police naton. Ang driver nga ni nga si Richard Alemania. Actually mga K5 mga hinablos niya lang man ni hinablos mga kapakaisahan ang sakay o kunining nagkalapilasan mga K5 including man diri ang tag-iya mismo sa jeep nga ginakupar. Wala man so far sang nag-complain pa sa police station kag naglaps na ang 12 oras nga reglamentary period mga K5. Mo na ganun, basta magbiyahe ka mo, hindi ka mo magpatamang mag-outing bala. Kung iban, sobrahan bala katipid mga K5, no? Ang supposedly nga dapat duha na ka-jeep ang makater sa amo ng number of passengers o kon pasahero o galing kay tungod nga ibanda nagatipid. Okay, usually abi sa mga outing-outing, mga magkabarangay, bala nila ng libre. Masakay lang na sila kag makabit mga K5. Always make sure na ara sa maayong kondisyon ng inyo sining salakyan para hindi nyo ma-experience ang amo nga senaryo mga K5. Kaga as much as possible, likawan ang pagkabit, likawan ang pagpungko dira sa may babaw sang atop. Especially kung nagausoy ka mo dira sa mga national, mga highways naton, mga K5. Kalabanan dira sa mga sakay sa babaw sang atop, mga minor de edad, usually mga high school students, nagaulo enjoy man sila tani isang view, nagapulo pa hangin sa babaw. Although nga anad naman na sila magpungko dira, magkulukabit mga K5.
Pero always gid make sure no ang inyo sining safety. Safety first sa tanan nga bagay mga ka-K5. Dito o dabi no nga nagatipid ka mo, magatipid ka mo kay isa lang ang jeep. Ambot lang kung pila na subong ang rentahan na isang jeep from kay ang ining jeep ali na sa may baong alimo dyan. Diba si gatipid gina sila. Okay, kumo man nga parinti, diba si discount pa discount. Nagba man actually ang jeep. Kasi may mga dala pa sila. Mga nagtumpilak to ganing mga pagkaon. Mga spaghetti nila mga ka-K5. Patugito ani mga kanon nila mismo. Pati subong may makita ko mga post sa mga Facebook friends ko. So nga lakip man sa mga na-aksidente. Nagaantos sila subong to sang kahapdos ang ila sining mga panit. Okay, tawag na doon nga may mga minor injuries kay kahapdi na sang ila sining mga pilas mga ka-K5. Nos ng ila sining lawas dira sa may tawag na sa kalsada. Pati good thing lang wala man sang klase mga ka-K5. Pada mga dlagan dalaginding dara nga na aksidente. Dira Sir Junjunski sa may Banwasang Tubungan. Jeep man ang mode of transportation nyo Sir Jun no. O kun tawag na o kun habal-habal o kun motor na da sa inyong area. So buong usog yun yung maglagaw-lagaw sa baybay. Ila ni pakadto ni sila tani sa may Tubog, sa may San Joaquin. Hindi ka mo da kung maglagaw-lagaw ka mo kay since nga summer. Hindi kung damo-damo gid kami. Kamo mga ka-K5. Always secure man dira no. Kasi saon nyo pila lang supposedly nga maximum capacity. Isan sa pagtulok mo palang balaan mo safe ni. Kung mo ning numero sa mga sakay mga ka-K5. Kung sa mga driver man bala no. Hindi man ka mo magpasugot dira no. Magpasobra gid dira or overloaded ang biyahe ninyo nga jeep. Kaya after all, sa inyo man na ang basol mga ka-K5. Kamo man na mga alot dira. Salikon kasuhan kamo dira magpaariglo sila tuod. Para may mga balayran sa ospital. Hindi ka bayad rang ako para sa inyo sa niya salakyan. Diba Sir John, Sir Wilbert Libuna. O din ka gani Sir Wilbert Libuna, taga Lambunaw ikaw no? Dira usually abi mga nagagamit sang jeep as one of the transportation sa mga nabukid nga area. Dira sa may Segundo Distrito, dira sa may Leon, Alimujan, San Miguel. Ano pagid nga mga Banwadra. Sa first district, amo man ang Banwasang Tigbawan. San Joaquin area si Bada na dahil sa San Joaquin niya. Naka-experience ko na sa una, gasakay ko na sa may jeep sang first district. Alos malupad ka no. And of course sa mga taga Quinto Distrito, kag iban pagid nga mga lugar iti Quinto, usually series bus na no. Usually first, second, and third district ang gamit no jeep mga ka-K5. Pero ang i-clear lang naton nga pribado niya nga jeep ang na-aksidente during that time. So halong lang, always remember ang blow bagets. Hindi ka mo magpangyadi dira kag makatipid-tipid. Ang importante ang safety ninyo. Kung gusto nyo gin makatipid na kung ma-hospital ka mo gyapon kay tamaan ka mo ka damo, overloaded, ma-prone ka mo sa disgrasya, mas dako pag dira ang gastuhon ninyo no mga ka-K5. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM. 31 minutos, makaligad ang alas 11 sang gabi. Yung kabadaras ng MyTC, ang alkaline-based nga vitamin C, agad mahatagan sang proteksyon ang inyo tagsa ka mga lawas. MyTC, mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Standby mga ka-K5. Pagbalik naton, istoryahan naton dugan. Ang pinaka mga updates sa aton siring nga Semana Santa sa syudad sang Iloilo. Kung kamusta? And of course, sa pila ka mga insidente nasyonal na records ang aton siring nga kapulisan. Standby, magabalik ang aton nga pagpangalagan. Lamang sa programa K5 Night Watch. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika.
Happy Fiesta Barangay Navais, Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Nay, may kinido, wala. Aba, nala. Oy, garap. Kilala mo akong mayor, Nay? Yung mayor ta? Jit yun niya, sis. Ang jit man? Pinalagpati mo yaya. Mga jit na naman. Ready? Iwas mo na! Oh, para sa mga sino una? Sige. Ladies and gentlemen, ari. Si Nanay! Si Nanay, forward! Si Manny Maho! Oh, again. Oh, ara. Oh! Wow! May naka-uniform siya. Okay. Hello! Ano ba yun last? Tupad ka mo tatlo. Okay. Okay, kita 3 lang. Okay. Final round, i-products mo na! Grabe sila kay guwapa, oh. Sa mga photos. Okay, kamo ang mag-judge kung sino taon. Okay? Pagi sa pagpanakpak. Isang pa, putang-putang sa akin pa mo. Okay. Naisip mo naman, nag-eskwela kami sa TESDA. Huwag niyo mag-iisip lang sa mga pumuluyong ka pinalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bukal sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. Six lang ang bilog. Six lang ang pinalaga. Contestant number 2. Nanay ang Tatay Mang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2. Aling Durisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Nico. Mga batong kasang isang box na DPX Coffee Mix. Kami. Uy, ito ka ng alam, ha? Mga batong na pag-insang Pisos! Nakalay sa water. Ay, nakadlaw siya. Yung mga piso ganihata, nakadlaw siya. May piso pa na sa water. Aray. Awan. Udak tipwel. Tipwel ang tubig. 100! Tumutubog, pasakay. Yehey, pasakay ka. Tara-tara na. Ini sa ikaw mo lang binog. 200! Oh, lupa-tupa pasakay. Nindoy ka. No. Ano ba yan? Ito kakapoy niya ako. 300! Na pagbati mo sa lagbong ako mo. 400! Kami? Tutuha. 500! Lipay mga nalipay sa imo. Wow. Ano ba ang bago sa lipay ko sa FM? Okay. Liwaton na ang bang naton hore lang pero ang bata K5 News FM. Ang K5 duwa ka palakpak sa lalong. Ang News FM bayaw sa babaw.
Nanan si nanay. Nanan si nanay kasi hindi nag-vote na siya. Oo. Okay. Ano to? Ang K5 mo sa babaw. Okay lang. Wala problema ko para magyabot. Sige ha. 1, 2, 3, go. Tungkol-ituan na lang nabukalis na doon ka. K5 sa babaw, News FM sa dalaw. 1, 2, 3, go! Sagad? Oo, sagad. Sagad sila. 1, 2, 3, go! Okay na. Ikaw ang ito sa February sa lingon ikaw mambang sa aton na jackpot round. Okay. Kung sabihin, pwede ka kadaog hasta 1.5. Ang pinaka-nubo sila 500. Hasta 500. Okay, ready? Okay, go! Kaboy! Uy, matanda! Matanda! Tanda magpasuot pa! Oh, hindi ka sa nagkepot talagan! Dali lang. Bagong ulo dapat ha, pero wala daya. Oo. Lugo, ano tayo? Kapag ng lugo? Sino maglugo? Si Papa. Ready? Music! Ikaw nagdaong mayroon ka sa bagong radyo. Mayroon ka sa isang box na DTX Coffee Mix. Wala nalipay? Okay. Amo na nang nalipay na. Tapos nasama ko na ako sa kayo. 500! 1,000! 1,500 pesos! Wow! Yeah! Sige, ano ba ang basa sa K5 sa Siyempre kay Doc Manilo? Maraming salamat. Sige, lipay na natin. Hindi ka na pag-impaw kung hindi na to. Wala na ta. Ano ba mo kay Jack? Madamogid nga salamat sa aton mga ka-K5 sa barangay na Bais Mandurriao sa ilang mainit nga pagbaton sa aton mga ka-K5. Padayon nga magtutok sa K5 News FM Iloilo para mabalaan kung sa diin naman kami masunod nga managtag sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Fiesta Barangay Tungon si Mandurriao. Bilang pasalamat sa inyo padayon nga pagtutok kag pagsuporta, nagpaula na naman sang kalingawan kag papremyo ang 88.7 K5 News FM Iloilo paagi sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Isa sa inyo sa mga gabi may chance sa magkaong milimintos. Okay?
championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, Iloilo 88.7. 44 minutos, makaligada ang alas 11 sang gabi. Nagapanumbalik kita diri sa last portion sang aton siringa pagpangalagan. Mga ka-K5, may pila ka mga insidente diri nga na record ang aton siringa Philippine National Police kan PNP sa kabilugan diri sa may bugos nga Pilipinas during the observation of Holy Week o kon Semana Santa. According diri sa reports ng Philippine National Police, 53 diri no kakaso sang pagkalumos, sunog, vehicular accident, kag ang kriminalidad nagluntad sang Semana Santa. According diri sa Public Information Office, PIO Chief sang Philippine National Police nga si Colonel Randolph Tuwanyo. According diri kay Tuwanyo, nagapanguna ang drowning incident o ng pagkalumos sa listahan sa mga Holy Week incidents diri sa bugos nga Pilipinas, wherein 31 diri ang nabalhag. Kung 31 ang nabalhag nga drowning incident diri sa may Pilipinas, which is mas manubo ini kung i-compare o kung which is manubo ini isang 28% compared no sa 43 incidents nga na-record sang nakaligad no kung tinalikdan nga Semana Santa. Ang pagkalamos muni ang nagapanguna gid kag samtang nakabalhag naman niya sang 5 ka mga vehicular accidents kung aksidente diri sa nalano naton mga ka-K5, isa ka robbery hold up mga ka-K5 kag fire incident o konsunog sa National Capital Region, sa Region 8 kag Region 9. May mga na-record man nga panghurikap dara during Semana. Huwag ka pa malandong, no? Bisan ang Semana Santa, hindi gin makapugong sang ila sini nga kamanyakon. Sir Daddy Edgar Badbadon. May na-record man din, no? Acts of lasciviousness mga ka-K5 o may mga nabuno, ginbuno mga ka-K5 tungod man sa iba nagapahubog sa gihapon during Semana Santa. Kung iba tungod nga sinuyaay ang mga ka-K5. O kag iban pagidra nga mga magagmay no nga mga pamahog sa kabuhi dira sa mga individual o kon sa mga Pilipino. Despite this, mga ka-K5, according diri kay Tuwanyo, nga ang observance diri sang Semana Santa was generally peaceful, kon malinong kag matawhay, kay tungod nga ining mga number of incidents ang mas manubo sang 24% kung i-compare mo sa data kon sa figures nga na-monitor na record sang tinalikdan nga tuig 2024. Kag according man kay Tuwanyo, ang Philippine National Police o PNP ang nagapabilin sa heightened alert status. Halin pa sang March 24 kag nakadeploy sang ginabanta 69,000 o kon 69,000 ka mga personnel tubtob sa katapusan sang Mayo. Kay ining ginakampanya nila is ining Sumvak. O kag anong tawag na ng Sumvak man? Safe do summer, about summer vacation mga ka-K5. With this deployment sa aton siri nga mga kapulisan, kina-assure diri ang safety sang mga pumuluyo sa mga terminal mo man ang ginaliwat-liwat sa aton siri nga mga kapulisan, sa aton siri nga LTO. Of course, assure gid ang kondisyon ninyo na naga-drive, kag even no sa mga drivers dira nagligad, matandaan nato nagpatigayon sila sa random drug testing, surprise drug testing sa mga drivers, sa mga operators sa aton siri nga nagkalain-lain nga mga terminal.
in order nga ma-assure nga safe ang aton sini nga mapasahero kag wala sang impluwensya sa makahulubog nga ilimnon o kon sa illegal nga droga ang nagamaneho dra. Bulay man nga o kasakay ka dagali taxi o kasakay ka sa may jeep, sakay ka sa bus nga lulong gali sa droga ang imo da ginasakyan ang gamaneho dra sang jeep o kun ano man dra nga salakyan kag even dara ang mga passenger assistant officer o kon mga PAWs mga ka-K5 ang ila sining konduktor. Da bagay utdan kamot Sir Ronnie Haleco Balceda. Sa ano ni sir sa wala ga kadudla sa Semana Santa. Amo gid na sir mayara gid abi nga for example lain man ang ilang relihiyon kun tawag na lain man ilang pagpati mga ka-K5 para mo na ganang inambal naton nga kun lain man naton sir nga mga relihiyon sa tagsa kaisa magsumalangay kamo you have to respect kung anong mga pagpati. Kabaluman ka mo mamalandong. Especially dira sa mga Katoliko, mga ka-K5. Mabalin Sir Edgar Badbadon. Good evening lang ga, Kim. Dari lang ko natingala. Every time nga Semana Santa, nagagwa ang tao sa ilabalay dito sa amon sa Mindanao, especially Holy Thursday and Good Friday. Wala na kami nagagwa sa amon balay until Easter Sunday. Galing kay Sir Edgar Badbadon, subong very modern na gyud ang aton sini nga panyempo. Tikon buhi para mga kalulahan nila, mga kaluluhan ba nagpangakig na nigoro. Wala ka nagapati nga nagambal kung kani nga delikado magbiyahe sa mo ni adlaw. Dapat kabalo kaya magpungasa. Kabalo ka magpamanandong. Ang alula na naton sa unang garimain sa aton, even mga ginikanan man naton. Nagay ka na lagaw. Delikado. O galing kayong iba na munuhon mo subong mga kabataan o mga even mga adult naman o ikaw padalain. Ang iban bala no wala mapabilin ang ining kultura sa pila ka mga puloy-an o kung pila ka mga pamilya mga ka-K5. At this time pamatian naton ang mga reports ang aton sring patrol mga ka-K5. Si ka-K5 dyan, yara si ka-K5 dyan, ka-K5 para sa natipon niya nga report, updates sa na hit and run to mga ka-K5. Nang hit and run. This time, naka-standby na sa aton sa linya si ka-K5 dyan. Live na gali sa studio, wala na sa linya. Si ka-K5 dyan, kauyo na. News FM, Kampiyon Report. Ka-K5 dyan, anong mabalita naton sa patrol? Yes, sa K5 Kim, no, una dara ang update naton sa natabo nga hit and run sa may distrito Sangharo kagabi K5 Kim. So far K5 Kim, no, based on investigation sa aton nga kapulisan, wala pa sigyapon sang identity sang driver sang salakyan nga nagbunggo K5 Kim sining duwa ka aso sang motor K5 Kim kag waygid bala gilayon lang nalagyo K5 Kim. Based sa aton nga pagpangusi sa K5 Kim, no, ang gimbalikan sa aton nga kapulisan da K5 Kim ang mga establishments nga may mga CCTV kay we're in familiar kita sa lugar ka K5 Kim, no, madamo dira sa mga business establishments nga may mga CCTV. Ano familiaran mo ka K5 dyan? Ang may hypermart da K5 Kim. Nagabakal kita sa hypermart. May baliligan sa cellphone. May ukay-ukay. Oo, nanda mo sa mga business establishments there K5 Kim nga may mga CCTV cameras sa K5 Kim, pero unfortunately ka K5 Kim, no, ang mga establishments nga nakatuan sang aton nga kapulisan sa K5 Kim ang mga di bala ma-identify ang plate number niya. At according to Sir John Carl Imperso, ang investigador sining natabong aksidente ka K5 Kim nga hindi nila
gilayon nakita. Bangod may mga establishments sa K5 game nga sirado pa because of the Holy Week K5 game. Pero tomorrow, rest assured nga balikan nila ka K5 game, i-backtrack nila ang mga pila pa ka mga CCTV area sa lugar. Agud nga makita gid ka K5 game ang plate number kag identify kung sino ang panag-iya sa amoto nga sa lakyan ka K5 game. And to the update sa medical bulletin sining sakay sa motorsiklo ka K5 game, ang driver nakagwa na sa hospital kag ang back riders ni ka K5 game ang yara pa sa hospital pero na yara naman sa maayo nga kahimtangan ka K5 game. Kag kung madakpan ining driver sang salakyan ka K5 game nga nag-hit and run SUV ka K5 game ang posible nga pasakaan sang kaso or magapakatubang sang kaso nga reckless imprudence resulting to physical injury ka K5 game. And on the other hand naman the K5 game no there is sa Iloilo City nangin generally peaceful ang pag-obserbar sang Holy Week sa Iloilo City ka K5 game. Wala sa mga major accidents or incidents nga na-report. May mga naka-standby kita nga overall 800 plus nga mga personals aton nga mga pantalan, terminals, mga coastal barangays kung sa diin may mga naga-swimming ka K5 game. Wala sang report nga may nalumos o wala ang report na lumos o kung may nagluntad nga fire incident. Wala ka K5 game. Tawhay ang syudad sang Iloilo. Apang aton mga ka K5 game na sa paglibot-libot manaton kaina wala pa man gid sang ang surge sang mga pasahero ka K5 game nga magabalik kay balik trabaho na kita buwas nga adlaw buwas pala uban ka K5 game and so far matawhay ka K5 game ang syudad sang Iloilo. Ang wala ka K5 game no diri sadly ang init diri sa Iloilo City nagalabot na ka K5 game sang 43. May iban nga lugar ka K5 game nga naga 48 degrees especially sa mga peak hours sa K5 game tiliwat nga gina panugyan ka K5 game sang aton nga CDRRMO kun ang aton nga Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office nga dapat gid K5 game nga panumdumon ang mga bagay-bagay o kun panumdumon ang mga butang bala ka K5 game nga good malikaw kita sa mga posible na gataas kasi syempre K5 game hindi na niya mapunggan ang init. So at the least we can do is protect ourselves. Like drink plenty of water, wear light clothes sa K5 game, kung magwa ka K5 game magkaloogid, mag-init, wear protection kag likawan ang mga outdoor activities especially bala sa peak sang init like humarin 9 p.m. tub 11 9 a.m. tub 12 noon ta K5 game or even alas 3 ang init ta K5 game nagabiti sa gyapon. So gapahanomdom ang CDRR mo kay may mga pila na kita ka report sang heat exhaustion diri ka K5 game. May mga report nga nagalhingin ang ulo, naga-report. Wala pa man so far sang heat stroke. So far K5 game wala pa man mga reports lang nga naglingin ang ulo nga do na dehydrate mga muna kang report pa man lang ka K5 game so far diri sa Iloilo City. So hindi ta na paghulaton ta K5 game no nga worst case scenario ma-stroke kita bangod sa tuman kay init ka K5 game and it could lead to death naman niya ka K5 game. Usually ang peak gid sang summer is katapusan sang April and May. March adi start na March. Magapasulod na kita. Ang taman gid kay init mga May and April no. Ti diri gani ka K5 game sa sa tawags ni sa Iloilo pila na ka mga universities ang nagsuspend sang klase. Naglabot kita 41 ang mga preschool tub senior high school K5 game. They could automatically switch na sa face-to-face classes. Sabagay tapos naman tapos naman kailang school year. Pero sa mga colleges at universities sa K5 game sa pagkabalo naton ang West nagsuspend naman. Ang ISAT nagsuspend naman. I don't know ang K5 game so far mo pa malang na ang mga universities nga nag-suspend sa ilang face-to-face classes sa K5 game. Kaya syempre hindi man nakagwantang estudyante ka K5 Jenny kay tawag na ang hindi man tanan niya classroom abi well ventilated. Unlike K5 game sa pagkabalo naton ang University of San Agustin mahal na tuition din. Mahal aircon. Aircon. Ang St. Paul's aircon man I believe K5 game doctors ati ang Monica K5 game may mga rason sa West. Wala to sa init. Natural ato to. Oo, mayara gid man dira nga mga classrooms. Pero sa Quezon Hall ka K5 dyan nga grabe ka init. Pero ang naton dira ang open ang window na bukas ang window pero ang hangin init gyapon. Kagina pagpabalik naton ka K5 game ang init damang daw.
Damang-dama mo ang init ng panahon. Init ang pagmamahal. Init ng panahon. Init ang ulo pag ipiniman. Abang kay 5 Kim, okay lang na ya ang init sang tiyempo, pero hindi tayo magwantahan ang init sang ulo. Abi kang init sang balatsyagol. Ang init kita kay 5 Kim sang panahon niya kay 5 Kim. Okay, syempre kung kainit ang panahon, dali ka bala dali man bala mag-init ang ulo mo ka kay 5 Jen. Amo na ako kay 5 Kim na. Dali ka man ma-stress, dali ka makapoy. Oo, irritable ka kung mainit, especially pa kung ara ka sa sagwa, tapos dubaho ka na balahas, mapilit, and gadugang niya ka kay 5 Kim. So, amo na ka kay 5 Kim. And reminder, man ka kay 5 Kim sa aton nga mga dudamo na daan ang mga nagaluntad nga mga road rage kay 5 Kim, especially subong nga mainit ang syempo, pairalon tagid ang maximum tolerance. Hindi kita magpadara-dara sa init sang ulo, dala sang init nga panahon. Sige, always bring your water, stay hydrated. Coming from me. Yes, coming from me. Yes, no. Coming from us. And actually, kay 5 Kim, ang panugyan man sa CDRI, mga likawan ni ang soft drinks, ang energy drinks, ang kape, pag inom sang kape kung mainit ang tiyempo. Pero hindi mo na makakas tawag na sa sistema. Damo na iba niya halos dumapatay kung hindi ka pangapay mo. Amo na one of the cause man sang dehydration na kay 5 Kim is amo ni nga mga klases sang ilim nun. And may nang kita ka kay 5 Kim sang plenty of water ka kay 5 Kim. Sakto gid. Sige ka kay 5 Jan, thank you so much ay mga report kag sa paglibot-libot Ris Patrol. Sige ka kay 5 Kim, ini nga balita ang gidalong sa inyo sang DTX Cafe Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa kag ni kay 5 Ray Espeha Umalay nga palanggagid ang banwa sang Pototan. Report nagikan sa patrol ini si K5 Jenny Kauyunan para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Thank you so much K5 Jen Kauyunan. This time pamatian naton ang report ni K5 Alex Escalante. Regarding diri sa headline, ang masobra 13,000 ka outbound passengers kag masobra 14,000 ka mga inbound passengers ang narecord sa mga puerto sa bugos nga Western Visayas according sa Philippine Coast Guard o kan PCG District Western Visayas. K5 Alex. K5 News FM. Hampion Report. Nagdangat sa 13,102 outbound passengers kag 14,648 inbound passengers ang namonitor sang Philippine Coast Guard o PCG District Western Visayas sa tanan ng mga puerto sa rehiyon sa East. Ang mga numero ang humalin sang Abril 13 to 20 tuig 2025 kadungan sang obserbasyon sang Semana Santa. Sunod sa talatapan nangin alerto kag aktibo ang tanan nga unit sang PCG sa rehiyon nga ginlakipan sang Coast Guard Iloilo Station, Coast Guard Station Guimaras, Coast Guard Station Capiz, Coast Guard Station Antique, kag Coast Guard Station Aklan. Dugang pa, nagdangat man sa 619 ang mga frontline personnel nga gindeploy sang talatapan agod nga masigurong safety sa mga biyahero kadungan sang obserbasyon. Ang ini nga balita ang nadulong sa inyo sa DTX 500 food supplement agud makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension kag iban pang mga sakit. Ini si K5 Alex Escalante para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Nabatean nato ng report ni K5 Alex Escalante. Thank you so much K5 Alex. Good evening kay Sir Bonbon de la Cruz Frias. Nagkadlaw gud siya kay K5 Jen. Kay Sir Ronnie Baleco Balseda. Lakto man kung wala man lang importante, laktan pahimuyong na lang sa balay. Kaya kinami gid man mag gadyang-gadyang. Maglagaw-lagaw. Thank you so much. Pangot na kita mga K5. Magkanakulabos na kita sang tiyempo. Thank you so much kay Tita Rana Mapa dara sa may Rizal La Paz, kay Mami Immaculate dara sa may nung nagkaning nga barangay lapit sa may La Paz Plaza. Good evening. And thank you so much. Nakaupod nato diri sa Master Control K5 Andre La Pastora. Sa technical side sa Pasay City, K5 Edmar Liquinia. Dara sa Quinto Distrito sa K5 News FM Sara 88.7, K5 Papa Flo. Sa aton News Center K5 Sunny Sarabia Puna. Sa aton Patrol K5 Jenny Kauyunan and K5 Ramelo Rams Pale. Ako naman ang inyo nakaupod, temporaryo nga talos ni K5 June Aluhado Kapulon.
sa programang K5 Night Watch, inisi ka K5 Kim Montaño Caluyo para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko. Kagkalingawan sa Iloilo. Good night, K5 News FM.